70 anyos nga lolo na sapwan nga wala na sang kabuhi malapit sa iya sini nga payag. Si Roger Mar sukal dito nakatutok. Matiga na ang lawas kag wala na sang kabuhi sang masapuan ng biktima nga may duha ka mga pila sang pagkabuno sa dughan. Ginpahayag sang Maasin Municipal Police Station nga ang biktima ginkilala kay Alejandro Miro, 70 anyos ang sitio Suso, Barangay Pispis, Maasin, Iloilo. May pila siya sa tunga sa iya dugan gid sa suksok dayon. Tupada yang duwa. Dayon sa dalom sa puso dayon isa. Patalang igo yang duwa. Pati yung sa puso gini patal man tong igo ya. Nagagwa sa investigasyon nga nagaremedyo general lang ang biktima kada gatiner sa payag sa lugar nga ginapanagiyahan ni Leo V. Bizares. Ginatugyanan ini nga magbantay sang lugar agud niya may obra kag makakaon bangod nga wala man sang kaugalingon niya pamilya. Nasapuan ni Allen Bizares bata ni Leo V nga wala na ang tigulang sa iya nga payag. Nagatililipon ang mga ido kag madamo sa mga langaw. Natingala ini sang may malangsang nga nagapanimaho, rason niya iya ginusoy kag nasapuan ang bangkay sang biktima. Blanco pa karon ang kapulisan kung ano ang motibo sa likod sang natabo nga pagkasapo sang bangkay sang tigulang. Mga pila na ihan sir kadlaw nga nadula o kung na napatay ang biktima. Suno sa akong investigador mga magda 24 hours na kuno subject siya sa subject ng bangkay sa autopsy. Roger Mar sukal dito para sa One Western Visayas.